Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. 59 minutos nakaligas attack ng alas 4 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa lawat mayong hapon na naman. Isa ka medyo madulom-dulom ng hapon, magulugal umon. Nga hapon sa tanan Bacolod kag Negros Occidental, Negros Oriental, Western Visayas, Coto Balabutan. Sa nga signal sa DYEZ Action Radio Bacolod. Din man ka mga bahin sa nga kalibutan, welcome sa Martes nga edisyon. Martes nga papakalagad sa industry nga palatunturan. Action Reports Afternoon Edition. Pizza size na kita sa bulan sa Oktubre tuig 2020. Ikaduwa nga semana sa ikapulo nga bulan sa nga tuig 2020. 2020. Mga balita liwat na naman nato sa nga pagawaswasan. Sa sering nga palatunturan, Lunes tubtob Sabado. Alas 5, tubtob alas 6 ang gabi. Inyo ka-aksyon na Marlon Hirwaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Una kita sabahin sa nga balita lokal nano ang mga talalopang doon nga balita. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi pwede ngitaan na isang iban nga bulungan. Pila ka mga tao naggalibog ang ulo kag pabinsaron. Kag wala makahibalo nga ang pagbaton sa emergency services. Sa Emergency Romocon ER sa nga Doña Corazon Locsin Monte Libano Memorial Regional Hospital. Hospital sa gobyerno nga nahamtang sa Bacolod. Suspendido, sugod kainas ang aga. Dua ka adlaw nga di anay magbaton sa mga emergency cases. Bangod ang mismo ER3, ang gintinluan, gindisinfect, emergency area ginkayo, kag ginpatahuman. Halin sa electrical, mechanical kag air condition nga units. Pero may isa ka pamilya makaakson sakay sa tricycle karga ang isa ka persona nga nagakuriit sa kasakit nga nabatsagan sa lawas matapos nga napatihan nga nahulog sa ginsakaan nga lubi. Yang tricycle tubtob lamang sa guwa kag pasyente. Wag galayon makasulod, amot lang kung nakasulod gid man. Ano ba lang rason siri? Ayhan ini nga mga persona ang wala makahibalo nga suspendido wali anay ang pagbaton sa nga emergency cases sa among nga bulungan. May advisory man nga ginpagwa. Antay dumalahan sa ring hospital, nagligad nga adlaw mga kaaksyon. Di kumbinsido ba lang pamilya sa patag sa mga tao nga nagsugilanon sa ila? Sa ginpagwa nga advisory sa hospital sa tuong Oktubre 3 makaaksyon. Nagasiling nga pwede ini sa gihapon magbaton kag maka-admit sa pasyente nga ara sa ginatuwag nga extreme emergency cases. Bot silingon nga kung may mag-abot nga pasyente nga hiling nga gawon ang kabuhi. Hindi na dapat pagpadugayon kag ginalagas abi ang oras para masalbar ang kabuhi, ti pwede man. Pero ti kainan nahulog sa lubi. Abot ka na nung plastada to. Anong kahimtangan to sang biktima kay ginkarga kay nato sa tricycle? Ikon si iban nga bulungan diri sa Bacolod ay do haloson ka na makakita maka-aksyon nga mayara sang nga balobakante. Tikon emergency cases mayara para man siguro na mga pribadong ospital nga pwede mag-akomodar. Una sa balita, una sa aksyon. Kung masarangan malang to sa pasyente ang kasakit o kung kalain nga nabatsagan siya sa ring alawas, medyo nakapaiway man guranay. Kag nakapangita-kita sila sang iban nga pwede masiluhan para mapakonsultahan o kung pwede mapabulngan. Una ini nga hitabo sa sering hospital maka-aksyon. Bangod sa gihapon sa peligro nga dala sering COVID-19. Pero kinagkabalak ang naton diri bangod basi may ara sa mga tao
nga ara sa panahon sang pag-alboroto. Kag hindi bala magpasupil nga mangita pa sa ibang nga ospital kag mamilit gid bala nga magsulod. O kung mamilit nga ako badahon ang isa ni pasyente, mao kabay pa nga mag-insendihanay lamang ang tagsa-tagsa. Bangod taran-taran kag wala sa sinuman subong nga luwas sa sining COVID-19 nga pandemya. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang ginatukod nga isolation facility sa Barangay Alihis, Bacolod, nagaserbing nga midway referral system sang syudad. Magamit ginayhan kasi balakon malawig-lawigan pa at magamit mangguro karanti. Ginpreparar na para sa mga Bacolod nun nga pasyente o kung kinigo sa ring COVID-19. Ano ba ba sa ring balita sa bahin sang lokal? Ang bagong direktor sa nga Bacolod City Police Office, Colonel Placido, may pagpasiguro sa Bacolod nun. Hambalya, nangin matawhay ang Bacolod sa idalom sa iya sa ring pagpamuno. Sure ha? Una sa balita, una sa aksyon. Pag sure ha? Di kada hepe sang syudad, banwa o kon probinsya, amogin man ang ginahambal, amogin man ang ginapasalig. No? Amogin na yaperme ginasiling Tingawaan ko nga mangin matawhay, mapabilin ang ginatuwag nga peace and order sa akon sa bag-o pungkuan nga lugar. Aber ko matutukan man to mag-aksyon ng mga unsolved cases to sang ginatawag nga riding in tandem ato mga ginpamatay nga ang kalabanan ginaangot sa ilegal nga droga. Aber kon mabuhi to kag kon matalupangdan to. Kisa mo nakatutok mag-aksyon nato sa kapulisan sa paggabulig sa mga opisyal nato sa gobyerno para mapahagan-hagan ining COVID-19. Tinako man rin papel sa ato sa mga kapulisan kaya sa kada problema ginapangatubang maka-aksyon kon COVID-19 ang hambalan, may papel gidara nga dakong aton sa mga kapulisan. Ano ba giniba sa nga balita sa aton sa pagpangalagad? 5 to 9. Opening hours sa Bantayan Park sunod sang bago ginpalawig sang 16 ka oras. Sugod alas 5 sang kaagahon, tubdo alas 9 sang gabi, si Mayor Nicolas Yulo nagperma sang panibag-o nga Executive Order EO number 62 nga amo ning basihan sa implementasyon sang extended opening hours. Di maayo ini nga balita para sa mga mahilig magpaliwaliwa, sa mga mahilig maghaklo sa mabugnaw nga hangin, kag magsulusid ing sa mga balud. Pero ang health protocols dapat sa gihapon ninyo nga tumanon. Kay may ara sa nagabantay man baya nga mga otoridad kapulisan dira sa Bantayan Park. Una sa balita, una sa aksyon. 5:07 Action Radio Philippine Standard Time. Sa bahin naman sa ato siring nga balita nasyonal. Doke daw pareho lamang sang rugby o kung kulang nga nagatapik kag hindi makakas-kakas sa pwesto bisan pa sang wala tuo nga mga akusasyon sa mga kritiko angot sa ginaligar irregularidad sa pagdumala o kung sa panggobyerno, partikular sa PhilHealth nga isyu. Ang Malacanang nagsiling sa gihapon si Presidente Duterte may dako nga pagsalig kay Health Secretary Doke. Ang rason ni Duterte, tub-tub subong wala pa siya sang nakit-an nga ebidensya nga si Doke may labot sa ginakusar nga irregularidad. Ang siling ni Roque Macaksyon, wala pa sang rason nga nakit-an ang presidente nga si Doke i-prosecute bangod nagapabilin ini nga inosente. Una sa balita, una sa aksyon. Una nga nakahambal na ining si Presidente Duterte na siling niya abogado man ko. Nakahibalo ako sa ginatuwag nga probable cause. Kag ini ginatuwag nga prima facie evidence. Amo na mga legal nga tinaga. Ihambal niya duwa ini sa pinaka-importante nga bagay antes mapasaka ang kaso sa korte.
Di mag-amo sila mag-aksyon. Ano pang ginahulat sa mga kritiko ni Dukida? Kag sa mga nagapati nga ining may salabton gin sa gobyerno, hangkat ini para sa inyo kung paano niyo mapakatian, mapangitaan, asang panihot, o kung pamaagi ka mo makapresentar sa hindi lamang mabakod, kag pag-on kundi pipiho, nga daw salsalon kag tig-a, nga bato ang ebidensya. Kung may ebidensya, tihala ibira kay Duque. Kag kung mabakod-bakod bala kag tuman kamalanon nga si Duque ang nakakomentar gidman sang irregularidad. Based sa ning akusasyon, way sa rason nga hindi siya pagkasuhan kag hindi pagkakason sa pwesto. I-presentar niyo ko ng mabakod ninyo nga ebidensya. Amo ba nang ginahulat ni Presidente Rodrigo Duterte? Una sa balita, una sa aksyon. Lasing ko 9 antes takaduan ato sa nga patrol. Gusto ko lang ipabati sinong balita nga medyo pinasahe para at least magka-yum-yuho magkamugamay bla. Balaka lamang ini mabatian nga balita. Pero pasentabi anay. Sintabi muna sa mga kumakain diyan o sa mga Tagalog pa. Tabi-tabi anay ha sa mga nagkakaon daw, untat anay. Untat anay santimo, niyo ko nagkabati ka ba da? Bangod inyo sa lima batian, mag-action TV, medyo may pagkalain sa panalukan kag palamatian. Kag pati na sa tutunlan Ang balita mag-action, angot sa kuto. Una sa balita, una sa aksyon. Ang kuto sa ulo sa mga tao. Nag-aatake ini sa masami sa kabataan. Yaman ang kuto. Bao. Una sa balita, una sa aksyon. Anong balita ang kuto, haw? Dito sa Estados Unidos maka-aksyon sa Georgia, USA, may isa to ka 12 anyos nga bata nga babayi na patay. Kag ang ginapatihan nga kinamatyan. Amo ang pag-atake sang kuto sa iya ulo. Oh my God! Ang report sang New York Times maka-aksyon nagasiling. Kaya ning biktima nga si Kathleen Yosviak, taga IV, napatay. Sado Agosto 26, perti subong lamang iniging pagwa ang report nga ang ginapatihan kinamatyan niya amo ang kuto. Oh my God. Ang hambal sa mga doktor nga nag-amo sa ning babayi, ila nakitaan ang hindi hamak nga kadamuon sa mga kuto sa ulo siri. Oh my God! Ang investigasyon sang Georgia Bureau of Investigation nagasiling man nga cardiac arrest ang ginkamatay ni Yosviak. Ikaduwa ang severe anemia. Nga ang ining severe anemia resulta inigali sang pagkagat sa iya sang mga kuto. Oh my God! Resulta sa pagkagat sa mga kuto sa isa nga ulo nagnubo ang iron sa dugo sang babayi. Ang siling naman ini ni Brent Kochran, ang Senior Assistant District Attorney sang Judicial Circuit. Anong natabo sa ginikanan? Ang ginikanan niya gindakop, kagin kasuhan sang second degree murder kag cruelty to children in the second degree. Man may kasugwaan nga ginpasar. Dito sa Georgia maka-aksyon sang tuig 2014, nagasiling nga pwede kasuhan sang second degree murder ang sinuman nga tawo kung mayara sa ebidensya nga napatay ang isa ka bata bangod sa kapabayaan. Samtang ini iyara sila sa nga paghinakop. Di kung diri sa Pilipinas maka-aksyon medyo malayo-layo ning matabo di bla pati ka mo. Bangod kung ara sa gihapon ang gawi sa mga senadto kalabanan sa mga tawo diri sa Pilipinas, labi na sa mga kung way sang obra, ang ila sa di obra pungko sagdanan kag hinugot anay. Kalabanan niya kabataan dariya. Way ara ganang guro prontin duway galabos punto nga amon niya nga amoning
kanabuon sa kutong ang kinamatyan isang 12 anyos bata to sa Georgia, USA. Mas maayo nga ang tagsa magpanumdum perme kung paano mapabilin ang katinlo sa lawas. Kag para naman sa ginikanan, may papel ka mo kung paano nyo giyahan kag amumahon ay nyo sinitagsa-tagsa ka mga kabataan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Las 5:14 in Action Radio Philippine Standard Time sa lawantara sa saringa mga taniyo ng ato saringa patrol. Ibalon tabi nano ang ilang saringa na obserbahan samtang sila ang nagalambiyong sa mga dalanon sa Bacolod City sa Patrol with Action Jan, mayang hapon sa report please Karin. Kung ikumparar kahapon ang Sunmar, ang Lunes nga adlaw tumangkit kabugat ng dalagan sa trapiko. Pero karon nga hapon, Martes kita, light to moderate lamang ang traffic situation nga ma-experiencean sa mga motorista kung sila nagrabay sa pinakamayor nga dalanon kaay na lamang sa Dalan Lacson kag Dalan Araneta. Pero exemption diri ang Sunmar ang area naman sa Circumferential Road. Ilabi na ang pinakamayor nga intersection point nga sakop sang area sa Circumferential Road mismo. Kaya karon nga hapon makabit dito nga lugar, mga moderate to heavy to heavy ang traffic situation mga kaakson. Ang patrol, karon nga po nari kami along area naman sa Mbigi sa Aquino Drive from Santo Niño stop sa Barangay 3 siring nga po light to moderate lamang ang traffic situation na kadasig hindi ka naman mo sa kanamo abi sa masakyan nga nagrabay diri man mismo nga lugar. Ang mga ako nga marekomendar sa mga motorista nga iban like makita naton siring nga po may mga tricycle, may mga kiri, may mga motorsiklo o kung motor abi nga nagamaneho diri sila nagalapos o kung Lusota sa may Santo Niño stop mga kaakson sa may Dalan San Juan ang ila direksyon kinabanan padulong norte nga bahay naman sa Surad sang Bacolod pa Barangay Banago kay kung diri sila maglabay dire-diretso yang ilang nga biyahe hindi mo sila wala ginabi traffic diri sa area mismo mga kaakson sa Dalan San Juan amo na kung gina-rekomendar sa iba kung wala naman abi importante gid nga kalagtuan o kung may kinahanglan kimadala biyan sa area sang Lacson from Ramos Lacson going north sa may mo kamudriyo makalusot sa maka-aksyon sang biya sa Kinodrive Santo Niño stop din Dalan San Juan diretso na pa norte nga bahay naman sang Surad sang Bacolod sa piyak nga bahay maka-aksyon na masalakyan di ka naman diri sa may norte pa doon sura makabit karon nga po nga light to moderate man ang dalagan sa trapiko kung kamura ka usoy sa Dalan San Juan sa gihapon ang traffic diri naman ang paglabot sa may Burgos San Juan kaya kung mo inang lugar amo na tang alagyan sang mga tipasay nga jeepney may ruta homesite downtown area laki pa ng Fortune Town downtown area, mga pribadong nasalakyan nga ang ruta kung direksyon padulong abitri sa may reclamation area o kung sa may SM City Bacolod mga kaakson. Pero other than that, kung nakalampuas na tayo, yun man ang biyahe padulong sa palibot sang Plaza Publica. Dali naman mga kaakson sa Dalan Araneta sa pinatuloy nga monitoring sang Bacolod Traffic Authority Office. Makabig lamang karon nga po na light to moderate ang traffic situation paglabot rin mga kaakson sa bahay naman sang Dalan Rizales Araneta going diri sa may Magsaysay Araneta. Pero takpahan nga ko paglampuas na sa may Magsaysay Araneta, dapat sa may flyover, medyo magutok na dalagan sa trapiko, hinay nga movement ang maexperyensyahan kung sila ang nagalabay, dahil naman sa may atubang sang Golden Field mga kaakson, bangod sa karamuon ako ng volume sa mga salakyan. Basta mo sining oras, peak hours, kalabanan ginato makitaan, pribado nga salakyan, mga bus, mga dipasay nga jeepney, nagasinambalik, dara sa mga mismo nga lugar. Isa sa mga rason nga makitaan, bangod nga mahimo mga kaakson nga drabing kinanglan mo magliko, no? Golden Field, ibang nga masalakyan mga kaakson. Rason ko nga nagbulubog atra ang dalagan sang trapiko karong hapon. Ang circumference road sa gihapon nagapabilin mabulubog at nga dalagan sang trapiko ang na-experiencean sa mga motorista nga nagrabay galing sa may Burgos Public Market yun ang direksyon na kaakson padulong na sidlangan nabahin sang Surad sang Bacolod. Durante rin lang nagraba ng pila sa mga salakyan nagrabot dira sa isa naman ka Chinese temple mga kaakson ang direksyon padulong sa gihapon sa East Portion sang Surad. Mga salakyan naman gikan norte padulong sur karon nga makabig lamang dari nga light to moderate ang traffic situation. Hindi ka na mo sila kadamo ang volume sa masalakyan nga nagapila dira.
halin diri sa may Isaac Hotel padulo sa intersection point sa Burgos Circumference Road. At least after abing makatayo ron makalampuas sa intersection point, hindi parehas ang kadamo sa masakyan nga gikan diri sa may downtown area. And usually mo ginmanaya ang sitwasyon dira kada hapon basta magalapot na kita sa peak hours. Pero may panumdom ang bahay naman sa Negros Occidental Highway Patrol Group. Ilabi na sa mga panahon nga balik naman ang galing. Botsing mo may nagabay ginadra sa Conference Road nga madalagko ang mga salakyan. Mga salakyan, mga kaaksyon na kung sariin kargado sa tubo kaya mapagiging mga pagkabutang. Ang katabo according to kay Police Captain Norito Mariano, may mga tracking nga kargado sa tubo nga kaawas doon kay isang ilang mga karga mga kaaksyon kaya wala ga isang canvas cover. Iyagin panumdom nga kinanglanon sang canvas cover kay bangod ini makabig nga violasyon kung wala sila nagtantang dira. Kung kabos naman, wala ginabing likop ang bilog mismo nga kaasang salakyan sa gihapon ito be considered as a violation. Ang according to kay Mariano, nga once gani may nadagdag abing tubo o kung kargada sa isa ka truck, ang i-abiso kag panumdom mas maayo kung may arag di persona nga makapaigad abi kag puluton yaman ang nadagdag niya nga pagkabutang kay ini may pa makatugas ang aksidente sa dalanon mga kaakson. And ang kod marikawan ang aksidente, according to kay Mariano, kinanglan nga limpyo ang dalan, ang tanan nagasunod sa mga layi nga ginapatuman sa mga otoridad. Kag-force mga kaaksyon, wala sang reckless driver sa mga dalanon. Yari si Police Captain Roberto Mariano, ang tagpamuno sa Highway Patrol Group sa Negros Occidental. Actually, sir, meron na tayo mga na-apprehend na mga truck ng tubo regarding po dyan sa canvas cover nila. Yung iba pong mga canvas cover, hindi po properly or insufficient po yung canvas cover kaya may mga nalalaglag pa rin na mga tubo. So, yung po dyan ay inuuli natin yan. Tinitikitan po lahat ng mga truck ng tubo na may mga nalalaglag na piraso ng tubo. Yun nga sir, yung gusto natin sana mangyari dito na sana wala na mahulog na tubo sa kalsada. Kung meron na mahulog, pulutin nila. May mga kukuha ng mga piraso ng tubo para hindi po nakakalat sa kalsada. So ayun sir, ay medyo nag-ulikap po na kami sa ulikan dahil nag-ulikan po yung deputation natin sa LTO. Hinihintay lang po natin ulit yung renewal ng deputation saka po ulit tayo magkatagtag ng mga apprehension ng truck na tubo. Sa iba pa pong mga violator sa kalsada. Ibig sabihin po sir, kapag wala pong canvas cover, considered po siya na violation? Yes, violation po yan. Kung wala canvas cover yung truck na tubo, violation na po siya. O kahit may canvas cover siya pero insufficient, yung hindi po properly yung pagkalagay ng canvas cover of violation pa rin po sir. Okay. How about po sir, overloading po sir? Pwede po rin may mga violation po yun? Yung sa truck na tubo sir, sa mga partner, yung mga overloading sir, actually sila nagtitingin ng istigit na police sir. Dahil meron silang weighing scale. So sila sir yung nag-ano ng mga regarding sa overloaded na mga sasakyan. Sabi sir, kung mga tao sir, kung may mga Actual man nabat si Police Captain Roberto Mariano ang tagpamuno sa Negros Occidental Highway Patrol Group para niya sa mga motorista na binasa mga driver at sa mga tracking kaya nakita natin sa ngapon dira Blas Mr. Conference Road pagtukumente na sa dalan baka sa may barangay Tangob kalabanan nga madlag kong masalakyan mga tracking kargado sa tubo dito na tada nagahulat mayara man sa may sigasko kay titwak ban pangadaan from 4 p.m. until 7 p.m. kaksun na gina-implementar ang truck ban sa sunod but sinon din sila road sa main highway or sa circumference road. Rato nila nga mga takop na bing alas 7 isang gabi truck ban, hindi na muna pagpasulod nila. Pero muna na, para mga wabalik ka aksidente sa dalan, kinalala nila sundo ng mga panumdom sa aton ng mga otoridad. Mga kaakson, hindi nga dalagan sa trapiko. Sitwasyon sa palibot sa sunod, ang bugo sa gapong ginadulong
Kapital sa Patrola, ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Mula sa Bacolod sa Action, sa Bacolod Action Radio. Pito ka maimportante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga Okay, dari kita sa gamaritor sa ato sa live stream present ko Action Radio watching live sa Purok Sigay. Magsungay si kang airport sa kafihan ni Mitoy. Inday Blaza, good afternoon everyone. Jobert Miravalles, mayong hapon. Olive Prado Gargaritano, mayong hapon Action na Marlon Monitor from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. God bless. Toto Bea Jonathan, Action Marlon, good PM. Salamat gid. Melvin Peña Fiel. Harapan si Ili Escalera, good PM Action Marlon. Gabaritor gid kami permis ni Mrs. Coach Charity. Dari sa 11th Street, Lacson. Vilma de la Vega, good evening. Gapamati kami di sa Barangay 39. Reynaldo Riparo, good afternoon. Aksa Marlon from Houston, Texas. Okay. Aldrin Limaco, good PM Aksa Marlon. Monitor kami sa DC2 Alhis. Mercy Flores, good noon. Aksa Marlon. Keep safe, God bless. Shout out sa Energy Fans Club. Helen Montaño, good afternoon. Jolly Militado Patrimonio, good afternoon. Pakad tumabinay, pwede na kasunod ang taga-Bacolod. Halin sa Bacolod, damo man taga-Bacolod din kagwa naman sa iban nga banwa or sunod. Ay check talabi ko na nung protocol sang Mabinay, Negros Oriental. Sige. Mayara na sang coordination dapat po. Kung may ara ka mo sang contact numbers sa bahin sang LGU sa Mabinay, mas bayo kung makakigangot ka manay siguro. Pero try niya. Check ka ron na. Jolly Militado Patrimonio, basta bata-bata ni Presidente, why ka na daog hamalid Jolly. Jonel Manaay, may hapon sa Mar. As always, monitor lang family Rachel Aguarenzi. John Magbanwa, good PM from Minglanilla, Cebu. Romuvel Senyarosa Hingko, good PM sa Marlon. Tamyaw ko lang si Rabi Aysaya sang Morsia. Valencia Kenneth, good PM Action Idol. Marlon, monitor lang ko. Salamat. So Z Alunan, good afternoon Action Mar. Lito Dayap, mayong hapon. Rakni Malinaw, good afternoon Action Sir Mar. Tomas Bronyola, Action Marlon, good afternoon. Alex R. Monteza, monitor from Barangay Takuling, madabugid nga salamat. Okay, Alex Monteza, Araban. Martin Aliling, magandang hapon po. Flor Delisa Barillo, good PM Action Marlon. Chris Vilmatrias, good afternoon Action Marlon. Monitor lang kami, Est Homes 3. Barangay Estefania, God bless. Moyak Siaton, monitor lang kami sa Celine Homes, Barangay Estefania, God bless. Manjo Arnejo, mayang hapon Action Marlon. Yvonne Buesher, good afternoon. Dan Sharing, salamat Yvonne. Shins Eva, listening from Riyadh, Saudi Arabia. Alex Fuentes, mayang hapon si Max Samar. Happy Tuesday, si Mo, be safe. Walma Cabarles, Aksamarlon, good PM. Alex Fuentes, Haraban, salamat gid, 527.
dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Las 5:31 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Mga bro, kanami ang feelings kag relax sa sa katasas ang kape ko na istorya ka. Isolation facility sa Barangay Alihis sa Bacolod magaserbi ini nga Midway Referral System sang Bacolod. Aton papatian detalye sa ning balita sa report sa Bacolod City Hall with Axon Dale. Axon Dale, mayong hapon please Kevin. Action Mar, in kaso nga wala pa sang available nga room sa mga hospital diri sa mga syudad sang Bacolod, ang isa ka pasyente ang pwede temporaryo nga ipahamtang sa
sa Midway Referral Facility. Amo ni siya karon ang ginatukod nga isolation facility sang DPWH dira sa bahin sang Barangay Alihis, syudad sang Bacolod. Ni siya may 32 tanan ka mga rooms action mar o galing wala pagida sang patod nga petsa kung saan o mangin operational ang ini nga facility action mar. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni City Administrator M. Ang nga tiyan mo na siyang Midway Referral System magaserve nga emergency room sa mga pasyente nga hindi pa maakomodar sang mga hospital action mar. Diri buta action mar ang mga mild cases, pero kung mag-develop ang ila sining sitwasyon no sining mga pasyente nga mag-moderate or mag-severe, once ka may available na ang hospital bed sa mga private or public hospital sa syudad, ini sila ang gilayon nga iga-transfer. So sa City Administrator, mayara sang mga doktor ag mga staff man nga iga-pahamtang dira sa lugar. Rason si Mayor Bing Nonaltia ang nagpangabay sa National IATF sang augmentation personnel para ma-address man ang kakulang sa mga healthcare workers diri sa mga pribado nga hospital action mar. Ginpahayag diri ni City Administrator M. Ang nga magluwas sining Midway Referral Facility mayroon action mar sang duha ka step down facility nga gin-designate ang LGU sa Bacolod City. Amo ni siya ang pagabutangan sa mga pasyente nga daw naka-recover na bala sa hospital, humalin hospital, kag kunduyag pa nila tapusan ng 14-day nga quarantine, kag kunduyag pa nila nga mag-recuperate or magpaayo pagid tubtob nga mangin fully recovered na sila. Dili sila action maipahamtang sa step down facility o galing wala dili gin-mention ni City Adda M. Ang kundi ining area ining step down facility action. Marsa karon ang syudad sa Bacolod sulod sa City Administrator mayroon sang 78% nga critical care utilization rate action mar sa mga private kag public hospital. Ining critical care utilization rate amo ni siya ang availability no sang mga regular COVID beds kag ICU COVID beds action mar sining anom ka mga private hospital sa syudad kag isa ka public hospital. Amo ni ang Corazon Doc Sidmon Tilibano Memorial Regional Hospital. Aring tingog ni Bacolod City Administrator M. Ang naman nag-open ang aton may Midway Referral Center na kita, which is going to serve as the emergency room siya pala. Ay nang hindi ma-accommodate sa mga emergency rooms ng mga hospital. Dara sila na ibutang. May doctor dara, may mga equipment, may oxygen, dextrose, mga basic na emergency equipment kag facilities dara. Kinanglanta doctors on a 24-hour basis, nurses, plus of course i-supplement sa mga private hospitals. I-augment natin sa mga private hospitals. Ano naman yung step-down facility? Subong mayara kita duwa ka step-down facility. Ang mga halin sa hospital na kaya na pwede na mapagwa but kinanglan pa sila, for example, due to oxygenation or kinanglan pa mag-recuperate or kinanglan pa nila tapuson ng 14 days. Butang na lang sila sa isolation facility nga step-down. Kaya para nga ang room nila nga ginagamit sa hospital, pwede magamit yung iba niya mas nagakinanglan. Action mar, sa karon hindi pa klaro kung wala mayara sang bayad o kung free of charge no ang pagteder sang pasyente sining Midway Referral Facility kag step down facility sang syudad sa Bacolod sin sula pa man na turnover ining proyekto no sang gobyerno nasyonal adira sa area sang Barangay Alihisa. Update ka balita gikan sa Bacolod City Government sa tayang action niyo. Action dahil sa Lazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Salamat Akson Dale, 5:37 ang kaso sa COVID-19 sa bugos nga Pilipinas mga kaaksyon. Yara na sa 326,833 sos dihamak karamo na 326,833 munang report sa nga DOH. Sa mga adlaw mga kaaksyon, no? Mayara sila sang bag-ong infections 2,093. Kaya sa gihapon ang Metro Manila amo ang may highest number of newly reported cases 557. Kaya sundan sa nga Cavite 253, ang Iloilo 166, ang Bulacan 124 kag Batangas 118. Amo na nagdugang nga kaso sa ila subong lamang nga adlaw sa Martes.
Ang mga recoveries mag-aksyon, ang mga nag-alalayo na 273,313. 209 ang bag-o nga mga naka-recover sa mga adlaw sa sining respiratory illness. Ang death toll, ang mga kadamuon sa nagkalamatay, may 25 ka mga nagkalamatay bag-o sa mga adlaw. Ang kadamuon mag-aksyon is 5,865 na. 5,865 ang mga nagkalamatay sa COVID-19 diri sa Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:38 aksyon Radio Philippine Standard Time iningabahin dalong sa ato sa kaluan sang Life Extension Vitamin D3. Vitamin D. Okay, balikan taman ang pag-analisa sa ato sa monitor sa live stream. Sikan Bats nato maka-aksyon. Sikan Bats, okay. Evelyn Di Pomoseno, mayong hapon. Rose Guevara, hello. Wilma Camarles, Aksyon Marlon, Tamyaw Lihog, kay Ophelia Galero Arce. Philip Laurente, halin diri sa Barangay Minuyan, maulanon nga hapon, gaulanda totoo Philip. Oh, more siya na siya. Heaven, good afternoon. Benny Barido, watching live from Hong Kong. Araman si John Marie Radok. Monitor lang kami di sa La Castellana, aga unto gabi. God bless and stay safe. Si Yvonne Gracia Ayaay, tune in kami di sa Zone 7, Handumanan. Si Lord Jean Amante. Good afternoon, Aksyon Radio Bacolod, watching sa Kuwait. Araman si Marina Redilla. Good afternoon. Alas 5:41 na. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan.
Bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sumsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Standard Time. Ang oras ginadulong sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Pabalik sa ato sa ring pagpangalagan las 5:44:45 na Aksyon Radio Philippines Standard Time. Antes na balikan ang ato sa ring patrol sa natipon nga balita sa mga high blood dira sa mga diabetic aton masamagi na rekomendar ko 40 isay sa Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ang tiyempo nato subong medyo mayad-mayad, no? Nag-sulusid ko sa sagwa blawon, di sa babalik pungko di. Oh, mayad-mayad, pero may nga nagapurma. Nagulugal sige, halong lang. Balikan tarang ato sa ring patrol sa dugang nga detalisang balita with Aksyon Jan. Aksyon Jan, sa balik nga report, please come in. Dakop Aksyon Mar ang apat ka mga ginalagar miyembros ang Komiteng Reyon Negros, Cebu, Bohol, Siquijor kung KRNCBS sa New People's Army o NPA sa ginpatagal nga checkpoint sa gintingog mga puwersa sa 62nd Infantry Battalion sa Philippine Army kag mga kapulisan man mismo sa Moises Padilla PNP dala sa ila checkpoint sa may sitio proper Barangay Montilla Banwas ng Moises Padilla. Aksyon sila nadakpan inisado pang Oktubre 2 o galing 20 naglawig ang ginpatigayon in investigasyon kag surveillance monitoring sa mga otoridad para may baluan ang identity kag ang background sa apat ka mga persona nga ilang mga nagradakpan. Ini madakpan Aksyon Mar ang gintilala Sanday Jovaner Bohol alias Jojo, 25 anyos, ini siya residente sang Barangay Bayabas, sulad sang Danao, sulad sang Danao sa probinsya sang Cebu. Si Wilmar Pangasi alias Rain, 25 ang edad, sa Barangay Poblasyon 1, sunod sang Dumaguete, Negros Oriental. Joanny Obigas,
31 anyos sa Sitio Banate, Barangay Magagahay, Banwas ng Moises Padilla, kagining si Liotren Trinidad, 31 anyos sa Sitio Bandirahan, Barangay Trinidad, Siyudad Sanggiolangan man sa may probinsya sa Negros Oriental. So the 3rd Infantry Division Internal Affairs Officer Army Major Senon Pancito III, antes pa man sila magpantang sa checkpoint dahil mismo sa may sitio proper sa Barangay Montilla sa Banwas ng Murcia. Una na sila nakabaton sa mga asod-asod na report ikan sa mga pumuluyo nga mayara sighting o kung mayara sila mga suspetsoso nga mga persona nga nakitaan nga nagalibot sa may lugar na mismo Action Mar. Matapos ka ma-validate sa 62nd Infantry Battalion sa 303rd Infantry Brigade man mismo sa Philippine Army kag mga kapulisan ang mga sining report. Ganayon sila nga nagpamtang sa checkpoint matapos sila matukiban nga wala pa makalin sa area ining ginatudo apat nga persona nga mga ginakabalaan bikon na ginadudahan sa mga pumuluyo sa lugar. Paglabay sa checkpoint sa apat sila mga persona, inaginarkisa kagang una is nakuha nila ang pila ka mga armas luthang, no? Isang kalibre 45 pistola nga armas luthang kag may isa pagid action mark kag granada. Ang una diri nga violation sa apat tibangod of course illegal possession of firearms and ammunition. Ginpriso ini sila dala sa may Moises Padilla PNP kag sang ulihi ginpadalman pagid sa katapos ang Philippine Army kay luyag nila may baluan ang background sa mga persona. Base sa investigasyon may nakuha dito nga pila ka mga importante nga mga dokumento nga nagaangot sa ila sa bahay naman sa New People's Army o kun NPA. Doon pag ito rin pansito, ang ginaginimo, ang mga nagsungka sa to ng mga anay rebelde, ang ilag din pamangkot kung konektado bala sa bahin sa NPA ni mga nagkradakpan. Ginkompermar sa pila ka mga anay rebelde na kabahin sa naglain-lain ng mga unit sa New People's Army, ining apat ka mga nagkradakpan. Ako din rin pansito, padayon gali ang pagpabaskog sa rebelde nga grupo sila naman nga hanay there is why nga laplagon ang ilang ginapatigay nga recruitment kag nagakadto ko sa tagsa ka mga banwa no kag syudad ining pila nila ka mga grupo ang terminolohiya ni Pansito nagapanaog ini agod nga makakuha abi o kon makainganyo sa maruyagon o kon luyag kag tuyogin nga magkapakigbahin sa hanay sang NPA. Ining si according kay Pansito si Bohol, miyembro ini sa Sandatang Unit of Propaganda o kung SYP Platoon sa Communist Party of the Philippines, New People's Army o kung CPP-NPA Central Negros Front 1. Si Ponggasi naman ang isa ka staff sa CPP-NPA NDF Legal Front Organization sa Farmers Development Center o kung FARDEC. Ang FARDEC nakabase na actually sa may Cebu kag wala labot sina inigaling si Ponggasi Action Mar miyembro man sa Kabataan Makabayan o kon KM. Subong niya gina-check pa nila kung ano niya ang background ni Obidas kag ni Trinidad. Pero ako kay Pansito kumpirmado nga sila nga duwa ang miyembro man o kon upod sining duwa ka mga persona nga na-identified ng ilang background nga miyembro sa rebelde nga grupo Action Mar. Nakuha dito sa apat ang isa ka kalibre 45 pistola, duha ka mga magazines, sa kalibre 45 pistola, 12 ka mga wala naglupok ka bala, apat ka 40mm M203 grenade launcher live ammunitions, mga personal nga gamit kag mga dokumento. Wala kaya para kita sa update dugang sa Army kung nakapagwa na sa resolusyon ang piskal kaya tinafailan na nila kaso Action Mar ang apat ka mga persona. Yari si Army Major Senon Pancito III, ang Internal Affairs Officer sa 303rd sa 3rd Infantry Division sa Philippine Army. Ang Moises Padilla Police Station ay naka-arresto ng apat na miyembro ng Committee ngayon Negros Cebu Bohol Sector yung tinatawag na Tinakira NCPS na mga bawang affiliated sa Communist Party of the Philippines o People's Army Terrorist Organization. Nangyari po ito sa isang checkpoint sa sitio Barangay Montilla, Moises Padilla Negros Occidental. Ito ay nangyari noong October 2, October 2, 2025 o noong Friday pa ito, alas 8 ng gabi. However, ang naging proseso kasi naging matagal dahil nga ay inalam pa at saka
kinuhanan natin ng detalye ang mga circumstances na nakapalikot dito. Ang checkpoint na operation ng aming hanay ng Philippine Army at the Philippine National Police was brought about by the reports of some individuals of suspicious looking people doon sa mismong barangay na yun. Na-alerto po tayo, and at the same time monitor na to sila ng ilang araw na for trying to give really the background of these people. So nung nakita po natin at na-report ulit ay taglihan po tayo naglagay ng checkpoint at dito nga na-apprehend natin yung apat or na-flag natin yung apat doon sa checkpoint na yun. However, nung na-flag sila ay nakitaan ng baril yung isa sa kanila. That's why we commenced the searching of the four individuals nag-lead into illegal possession of firearms and explosives. That's why ang ating Philippine National Police mula sa Moises Padilla Police Station ay inaresto agad at we take them into custody with the Action Mars, Major Sidon Pansigo III, ang Internal Affairs Officer sa 3rd Infantry Division sa Philippine Army. Balik na sa patrol ang paglibot sa Bacolod Action John Diaz. So nasa sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Las 5:54 sa mga nagaproblema sa ilang sining atay di mayong pamatsagan bagod may balik kita matapos rin. Okay, last batch sang ato sa ring mga naga-monitor sa ato sa ring live stream. Si Marina Ridilla, good afternoon. Arama si John Sar Nicola, good PM sa radio. Jessry Galvez, sa ring approve. Salamat gina sa mga naga-monitor sa ato sa ring live stream. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na
inspirasyon sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na niya'y Samsan ang mga kalintangan, responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. En punto a las 6. Yari na ang pinakabag-o kag pinaka-epektibong alas 6, Ono Aksyon Radio Philippines Standard Time, 80 días na lang. Pasko na, 87 ka na naman at isang 2021. Action reports after edition, magabalik na naman buwas. Magasunod na Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar, kag Aksyon ang Defensor. Ako naman Aksyon na Marlon Hervaya. Ibati ay kitaliwat karon sa Action Night Patrol las 9:30 tubdo balas 11 sang gabi. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu.
Nga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Martes sa Oktubre 6 tuig 2020. Akitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod, kag mabatian pagi sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyong mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Tag Action Dale Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. Bacolod PNP Director hindi pagitolerar ang mga korap nga pulis sa katawhayan sa syudad pagatutukan. Pagdugang sa health personnel ginhingyo sa Bacolod sa National IATF. Sa balita national, malapit na mag-expire kag overstock ng mga bulong ginmando sang presidente nga ipanagtag sa publiko. Mga manunudlo nag-apilar sa internet load allowance sa DepEd para sa online classes. Kag sa balita international, mga cafe sa Paris nagsira kasunod sa ikaduha nga wave sa COVID-19. Sa sports balita, Adebayo sang Heat posible makahampang na sa Game 4 buwas nga adlaw. Kag sa atong balita entertainment, Angelina Garren sa Bulgaria madugay na sila nga bulagay ni Buboy Villar. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod.
ka mga importante nga mapamahagi. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa. Sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time, alas 6 Jess, kagaron sa detalye na sang mga balita lokal. Naghingyo sang augmentation sang health personnel ang syudad sang Bacolod sa National Interagency Task Force o NIATF against COVID-19 na good magbulig sa pag-address sa kakulang sa mga nurses sa giban pang mga healthcare workers sa mga pribadong hospital. Sa interview sa Action Hotline, ginpahayag ni City Administrator M. Ang nga ang Bacolod ang nagakinahanglan sang alam ka mga doktor para sa Midway Referral Facility, 288 ka nurses para sa city's Emergency Treatment Center and Isolation Facilities, 18 ka mga radiology technicians, 26 ka mga medical technologists, 24 ka mga respiratory therapists, kag 30 ka mga housekeeping staff. Sa nibloan ng Midway Referral Facility nga nahamtang sa may barangay Alihis, ang maya sa 32 ka mga isolation rooms sa diin tuyo sa mga pasilidad agod mas solusyonan ang pagginutok sa mga hospital sa may syudad sang Bacolod. Naman open ang aton may Midway Referral Center na kita, which is going to serve as the emergency room siya pala. Okay na hindi ma-accommodate sa mga emergency rooms sa mga hospital. Dara sila na ibutang. May doctor dara, may mga equipment. Nabatyan si City Administrator M. Ang Wala sang ideya ang sektor sa negosyo sa Bacolod sa ipatuman nga backtrack system kon Bacolod contract tracing system. Sa interview section hotline ginpahayag ni MBCCI President Frank Carbon, wala sila ginkonsulta sang syudad angod sa backtrack system gani nakigsugilanon ang mga ini kay Bacolod City Vice Mayor Elcid Familyaran agud nga tarakayon kag hingyoon nga palawigon ang pag-umpisa sang implementasyon sini. Pila ka pamuliw sa Bacolod ay nagapabutyag sa kabudayan sa pag-access ng backtrack system matapos ini ay nag-crash bangod sa kadamuon sa nagagamit. Naibaluan ang establishmento nga hindi magsunod sa implementasyon sa nga backtrack system ang magapangatubang sa pinalidad nga tubtub 5,000 ka pesos kag pagkapreso. Sa iban nga balita lokal, hindi pa gitolerar ni BCPO Director Colonel Manuel Placido kung may ragidman sa mga bad cops sa may Bacolod sa piyak nga nadiskubrihan sini nga kulang ang authorized strength sa BCPO para sa isa ka highly urbanized city. Suno kay Placido, 43% kid lamang ang puwersa sa kapulisan. Rason nga isa sa pagpanghangkat siya nga pagpungko amo ang pag-utilize ang personnel agod mapabilin sa gihapon ang peace and order kag mapatuman ang mga pagsulundan kag iban pa nga trabaho sa kapulisan. Suno kay Placido, isa may ni sa rason kung nga hindi officers o mga police non-commissioned officers ang nagapamuno sa iban nga mga police station. Palayag pa ni Placido nga bangod sa ginapangatubang nga pandemya, hindi lang pagdagas sa mga persona nga may malain nga buluhaton o kung tuyo sa syudad ang ila ginahimo, kundi pati man ang pag-track sa mga tawo nga mahimo apektado sang COVID-19. Ginpasiguro ni Bacolod City Police Office Director Colonel Manuel Placido nga magatawhay ang syudad sa Bacolod sa idalom sang iya pagpamuno. Palayag ni Placido, nagalaom ini nga hindi na madugangan ang mga biktima sang pagpamatay sa Bacolod. Sura kay Placido, plano sini nga i-backtrack ang mga nagaligan nga kaso sang pinatsanay, ilabi na sang riding in tandem suspect sa syudad agud iya matun-an kay nagalaom nga mahatagan sang hustisya ang mga biktima. Dugang pa ni Placido, dapat na ini matapos kag dapat nga mapamatbatan kag mapamanaugan sa penalidad ang mga sospetsado.
Samtang ginbando naman ni Mayor Pedro Zayco Jr. ang strikto nga pagpatuman sa community lockdown sa may relocation site sa may barangay Nueva Ciudad sa Kabangkalan. Agod mapasiguro nga ginasunod sa mga residente ang mga kasuguan sa COVID-19 Interagency Task Force. Ini matapos matukiban nga may pila ka mga persona ang nagbiya sa lugar. Sang naibaluan nga ini ang ipaidalom sa 14 kadlaw nga lockdown. Ginpaniwagan man ni Zayco sa mga pumuluyo nga hindi anay maghalin sa ila puluyan kag likawan ang pagtipon-tipon. Oktubre 1 sang mag-umpisang lockdown matapos ginaga positibo sa COVID-19 ang 21 ka magin paidalom sa swab testing. Silang kalakip sa masobra isa kagatos ka magin kuwan sang swab test. Suno kay Zayco, may kapinisa pa kagatos ka mga persona ang gin swab subong adlaw Martes bilang kabahin sa patigay nga contact tracing agud mapunggan ang padayon nga pagdamo sang COVID-19 cases sa Kabangkalan. Kami nagpositive nga isa ka narsang DRRM kag isa ka daw ga driver sa ambulance. So gin quarantine to sila quarantine sila kag gin swab sila sang Sabado. So ato nang ila specimen sa Teresita Landuni. Nabatian si Kabangkalan Mayor Pedro Zayco Jr. Sa katapusan nga balita, lokal ginpaathag ni Corazon Locsin Montelibon Memorial Regional Hospital Chief Dr. Julius Rilon ang natabo nga wala pagwaton sang hospital sa pasyente nga nahulog sa lubi. Sunod kay Rilon, sa padugiron sang iyang staff, wala sila nakatapos sa interview sa pasyente. Gilayon siniliso sa tricycle kag naglakata. Dugang panisa nga chief, gilayon nagpa-interview ang driver sa tricycle sa Aksyon Radyo Bacolod sa makita sini nga nagakuha sang video. Aligasyon naman sang driver, wala sila ginbaton kay may disinfection niya ginahimo sa emergency sang hospital. Sa madumduman sa advisory sa nga CLMMRH, nagabaton sila sa gihapon bisan may suspension ang admission kon extreme emergency cases. Sa balita, sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:15. Ang detalye sang balita lokal, ginadulong sa inyo sang GTX 500 para sa Alkalike. Sa aton mga ka-action, mayong gabi kay sa tanan nga naga-monitor sa subong edisyon sa aton iyang program, Action Balita Evening Edition for this Martes nga edisyon. Sa mga ka-action naton nga nakatutok, nagapreparar, nagapreparar gid kamo subong pagpanyapon. Samtag naga-monitor dira sa inyo iyang transistor radio, pero ang iba naman naton nga mga ka-action nag-umpisa nag-reaction day ang pagbukad sa module sa mga estudyante. So kamusta dira ang inyo nga ikaduha nga adlaw sa pagtuon modular learning kita danay subong kay ti since nga hindi ginapaiway tungod sa COVID-19 na pandemic. By the way, sa mga ka-action naton nga naga-monitor subong nga gabi, sa kay Mama Veronica Santillan Manukan, mayong gabi. Sa kay Moriel Carmona, good evening. Sa kay Aquarius Boy, Action Day and Action on Live watching from Binondo, Manila. Tamiyaw ko lang mga upod ko diri si Benedicto Steel. Asa Benedicto Steel Corporation kay Nicanor Guartilla kag Marigold Basco kag kay Winnie Gino.
Winnie Gino Jala. Thank you so much. Siga, thank you so much man. Sa kay Ma'am Mercy Flores, good evening. Shout out dyan kuno dayon ang Energy Fans Club. Keep safe. Watching here in Hong Kong. Sa kay Ma'am Jean Oy-Cesar, good evening. Kay Ma'am Yvonne Buicher, mayong gabi. Always nga naga-share sa mga Facebook Live sa Action Radio. Thank you. Sa liwat kay Ma'am Veronica Santillan Manukan, good evening. Sa kay Sushi Te Ronald Jr., pa-shoutout ko no from Manila. Mga kababayan ko dyan, stay safe and God bless. Siga, thank you so much. Sushi Te Ronald Jr. So, siga. Sa kay Action Eric, mayong gabi. Naka-monitor sa mga Action Eric. Sa kay Mark Duran, tamyaw kay Tatay Elias Ungsod, kay Teresita Ungsod, gatan augid sa inyo. Siga, thank you so much gida sa pag lantaw man. Sa kay Ma'am Evelyn Pomoseno, mayong gabi. Keep safe everyone. Ikaw man dira, halong always. Kay ara Japon si COVID. So, siga. Sa liwat sa mga ka-action naton, continue sa pagpadala sa inyo man yung mga mensahe subong nga gabi. Kay para kon may time, si Action Ann kay Section Dale, ina ang aton gid nga pagalawagon diri sa segment sa aton iya nga live greeting diri sa aton nga Facebook Live sa subong nga gabi. So sige, standby danay sa aton man nga mga local news. Sa aksyon!
Lasay sa 23 sa Action Radio Philippine Standard Time kagkaroon sa detalye na sang balita nasyonal. Nagmando si Presidente Rodrigo Duterte sa DOH ng panagtag ang kapi na 2.4 billion pesos nga balor sang wala mausar kaglapit na lamang mag-expire nga mga bulong. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque ang DOH, ang mayara sang 30 million nga balor sang bulong nga expired na, 1.2 billion nga overstock kag 1.2 billion nga bulong nga malapit na lamang nga mag-expire. Ini ang base man sa datos nga nakuha ni Roque kay DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere. Ginpathag sang spokesman nga mando sang presidente nga ipanagtag ang manog expire kag overstock nga mga bulong para hindi mauyang kag mausar sang mga pumuluyo. Nagapilar ang isa ka grupo sang manunudlo sa Department of Education nga hatagan sila sang internet load allowance sa gunyo mapahagan-hagan ang ilang gasto sa online classes. Sa kay Alliance of Concerned Teachers ug Act Secretary General Raymond Basilio, ang mga manunudlo ang nagadoble pa sa pagtingwa para lamang mahimo ang online classes sa pihak sang kakulang sang suporta halin sa DepEd. Dugang pa ni Basilio na mentionar sang DepEd nga mga eskwelahan pwede gamiton ang communications allowance para sa internet allowance sa mga manunudlo apang kinahanglan nga may official order nga nagamando sa school heads nga ipatuman ang pulisa. Palayag pa ni Basilio, hindi tanan nga eskwelahan ang may dako nga lokasyon nga pwede i-divert para sa internet allowance sang mga manunudlo. Samtang ginapaabot sa Department of Education nga madamo pa ang magapa-enroll para sa subong nga school year kasunod nga amat-amat na nga nagabukas ang ekonomiya. Base sa datos sang DepEd, kapin 24.7 million ka mga estudyante ang nakapa-enroll, mas manubos ang 3 milyon na tinalikdan nga school year. Ginpathag ni Briones nga dako ang pagdubos ang enrollment sa mga pribado nga eskwelahan kag ini ang ginalantaw nga epekto sang impact sang pandemya sa income sa mga pamilya. Pero kay Briones, manubo man ang Enrollment sa Alternative Learning System o CONALS sa diin ng mga estudyante ang hindi man makapa-enroll bangod masakong man sa ilang pagtrabaho. Bukas ang DepEd tubtob Nobyembre karon nga tuig sa pagbaton sa mga late enrollees basta nga mga estudyante ang makatambong lamang sa 80% sang total class days. Sa kadapusan nga balita national, ginpahayag na Senator Panfilo Lacson nga nagasamo ang mga palayag ni Presidente Rodrigo Duterte angod sa issue sa anomalya sa PhilHealth. Sunod sa senador, matuod nga nagtukod ang presidente sang task force nga nagatutok sa karon sa issue kag ginanunsyo pa nga i-adapt ang findings apay nagalain naman ang pahayag kun si Health Secretary Duque na ang istoryahan. Sang Lunes ang gabi, ginpahayag sang presidente nga wala siya sa nga manakitaan nga rason agud pasakan sang kaso si Duque may kang tanan sa issue sang PhilHealth. Samtang, ginarespeto naman ni Senate President Vicente Soto III ang opinyon sa presidente, apang tuhay diri ang iya nga opinyon. Sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 26 sa Action Radio Philippine Standard Time, detalye sa balita international, sports kag entertainment. Pagkatapos, gid lamang sini. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ka-aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginenggamyo ang mga ka-aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ag sa detalye sa aton balita international, nagresulta sa pagsira sa mga cafe sa Paris ang ikaduhang nga wave ng COVID-19 sa Europe. Sumungman nabutang sa alang ang US presidential race matapos nga si US President Donald Trump ang gidala sa hospital sa nagpositibo ini sa virus. Ang France nagka-record sa malapit sa 17,000 ka mga bagong nga kaso sa nga Sabado lamang adlaw. Ang ginakabig pinakataas nga daily tally halin sa mag-umpisa ang pungsod sa pagpatigayon sa testing. Suno kay Paris Police Chief Didier Lallamand, ang pagsira sa mga bar kag cafe gidhimo kasunod sa madasig nga pagsaka sa kaso sang virus. Dugang pa ni Lallamand nga magapabili naman nga bukas ang mga restaurants apag istrikto nga himuon ang mga health protocol.
Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports balita, posibleng makahampang na si Miami Heat forward Bam Adebayo sa lineup para sa Game 4 ng NBA Finals sa buwas nga adlaw. Si Adebayo ang ulihing naghampang sa Heat sa Game 1 sang ini ang nagbiya sa third quarter bangon sa next train. Sulo kay Adebayo, posible ini makahampang buwas nga adlaw kag posible man nga hindi pero nagamaayo ng iyang kondisyon. Ginatugyan na sang atleta sa medical staff kung bala tugutan siya nga makahampang sa Game 4. Samtang wala pa sang patod or kasiguraduhan kung bala makahampang si point guard Goran Dragic na may left foot injury. 2-1 sa karon ang serye pabor sa Lakers. Una sa balita, una sa aksyon. Tag sa aton balita entertainment sa sulod sang malapit 2 ka tuig gintago ni Boboy Villar ang sekreto sa natabo nga pagwalagay nila sa Iloy sang iya 2 ka mga kabataan nga si Amelie akon si Angeline Gorens. Sa isa ka article ginkumpirmar ni Gorens nga madugay na sila nagbulagay ni Villar. Gintumod nga rason amo nga wala na sila sang oras sa isa kag isa bangod sa madamo nga trabaho nga ginaatubang. Si Angeline ang yara karon sa Amerika para magtrabaho sa ilang nga kabataan ay yara naman sa poder sang iya ginikanan. Samtang si Villar ay nagabisita naman sa iya 2 ka mga kabataan. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:35. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Martes, Oktubre 6, tuig 2020. Saluwat kaming inyo mga tagbalita. Action and Defense. Gag-Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon